Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Karon, yari ang balita, badat, bulig. Diri lamang sa Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 11:07. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This time check is brought to you by Joy Dishwashing Liquid. Aksyon, balita, badat, bulig. Mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon, balita, banat, bulig. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa pangangalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayanan. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Action PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, balita, banat, bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, palakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Maayong Udto, Pilipinas! Aksyon, balita, banat bulig magapalayag na sa sining adlaw sang Martes. Ika-28 na sa bulan sang Abril 2020. Kamusta kamo mga kaaksyon amon sa kanginan sa sining adlaw? Nagahilapit ang Abril 30, pero diri sa probinsya sang Negros Occidental, madayon na sa Maywan ang General Community Quarantine. May mga pila ka mga nasaad lang sa ECQ nga daw na panas, pero kung isip-isipon, pareho lang.
Ang kinalain lang diri guro sa GCQ nga may panugot nga makabiyahe ang tricycle kag sikad sa mga banwa kag syudad. Pero ang syudad subong adlaw daw may meeting pa sila para istoryahan kung bala na anong maging status ECQ sa gihapon o kung GCQ ang syudad sang Bacolod. Tilain kung ECQ way gidya tanan way transportasyon ilabi na sa mga tricycle kag sikad kag sa mga nagabiyahe nga mga salakyan. Gina-finalize pa na subong sa mga city officials ta kag kalakip man ang IETF mga kaaksyon ginaistoryahan pa mangin status sang palibot sang syudad sa Bacolod sa palabuton nga May 1, 2020. Pero tuloy-tuloy ang aton sining pagpangalagad sa sining udto kag ang inyo sining pagpangabuhi sige-sige man kabayon tang wala lang sang problema sa mga kaaksyon tang naga-monitor sa sining pagpangalagad sa aksyon BBB. Ginabiabita na kamo mga kaaksyon namon sa kanginan sa mga kapurukan kag barangayan diri sa palibot sang syudad sang Bacolod ngang iban sini wala pa makatimo-timong iban sini nagasalyada na. Pero ang iba nagapangita pa ho sang palanyagahon. Dali na lang sining sang aton sining mga amigos ay puwerte kung kaisa daw makasining ka lang daw ginapasalig talang ang aton sining kaugalingon sa sining sitwasyon. Pero mas manami nga nakapreparar kita sa anuman sining gumuntang. Inang preparado bla kay hindi ta masiguro ining COVID-19 base ara lang sa palibot bla naton kag sa pangilid ta. Ay ho, igo tayo mag-iho kung kinaran-karan na. Mas mayo gid nga na preparahan, no? Sa mga kaaksyon ta sa mga kabanwahanan kag kasudaran diri sa palibot sang syudad sa Bacolod, tutok lang diri sa aton sining pagpangalagad sa mga kasudaran kag mga syudad kag banwabla sa probinsya sang Negros Occidental. Kamusta kamo mga kaaksyon kag tubtob sa malabutan sa aton sining pagwaragwag okslang kag ang aton sining mga kaaksyon nga naka-online via Facebook Live sang Aksyon no Radyo Bacolod. Gina-acknowledge lang inyo sining pagpakigupod sa aksyonoradyobacolod.com.ph sa aton sining website mga kaaksyon. Ayos. Sige dala lang kamo kay kaming bahala sa pagdala sa mga balita. Samtang paliwaliwa kamo sa sining udto ang halos kalabanan ti marosako-sako diri sa syudad do kadamo sang salakyan since pa kay na sang aga. Tubtob sining mga inuras. Ini sila posible may mga quarantine pass man nga nagaladay diri sa mayor nga dalanon diri sa palibot sang syudad. Base karon sa hapon jutay-jutay naman lang sila. Kag galing pagkahapon naman pagka alas 5 pasado tubtob na alas 6 kadamo gyapon sang salakyan since pagkahapon. Anong natabo o way pa man malif ang ECQ diri sa palibot sang syudad sang Bacolod. Anyway, stay karon nga adlaw, inupdanay kita mga kaaksyon sa kinandan ako ang inyo kaaksyon sa Kanginan Aksyon, Rex Cantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time las 11:15 na nga oras 11:15 mga kaaksyon. Ayos, sige na mga balita sa sining adlaw diri sa aton sining pagpangalagad sa Kapitolyo Provincial mangin-kaupod ta si Aksyon Eden Aboso. Goblakson may panomdom angot sa pagpatuman sang GCQ sa Mayo 1 kag ka-DCT Mayor Bading Escalante suportadong plano kung taning extension sang ECQ sa bugos nga probinsya.
Duwani sila ka mga alkalde, kadis kag banwas ang tubuso, nagpalayag nga dapat mayara sa extension ang ECQ. Pero ang iba niya daw sa prangkang istorya, okay man ang extension, pero ang pamangkot dira nanoy sa batas sa kalanon sa mga pumuluyo dira. Okay ginang extension, ha? Ibaloon taman karon ang balita sa Bacolod City Government Center si Action Dale Salazar. Graciano Lopisaina Elementary School magaserving a quarantine center para sa 58 ka mga seafarers nga magabot karon sa kagabihon. Ang reporto ni Councilor Ising Salanga nga daw siyang gintulinan sini daw by 7 o'clock ang arrival sang sining mga seafarers nga halin sa Metro Manila, no? Mga 58 tapos mayara pa mga 40 plus sa probinsya sa masunod nga mga inadlaw posible madala man ini sila mga kaksyon kadamo to sa mga taga Negrosanon sa Metro Manila nga pila na ka simana sila nga didto tiga ang iban sini nugpuli na ti anon tanabi karon no pero ti may tsansa na ibaloon tana karon dugang mga kaaksyon plus ang iban pang mga developments diri sa pagpangalagad sa aksyon BBB sa balita gikan sa Bacolod City Government Center. Samtang sa BCPO naman nga balita, igabalita ni Aksyon Eric Magbanwa, inner border control kakason samtang igapabilin ang outer border kon ipatuman liwat ang general community quarantine o kon GCQ sa siyudad sang Bacolod. Ang mga suludlo ng mga border bala mo nang pangkakason sa mga barangays pero ang ari naman sa palibot sang syudad padayon ini mga kaaksyon no? Nga pagabantayan sa mga kapulisan, mga multiplier force kagiban pang mga units. Ibalaon ta na mga kaaksyon karon dugay-dugay upod kay aksyon Eric Magbanwa kag lalaki ginlutang pilason sa Banwa sang Calatrava igabalita ni aksyon Brian Morden sa Nukpo. May report man kita nga nabaton nga may isa man ka persona nga ginluthang dira sa Banwa sang agin buno sa barangay dira sa Banwa sang Don Salvador Benedicto. Wow, perti manino. O sige, pakarunan talang ni mga kakson basi may report kita gikan dra sa Banwa sang Don Salvador Benedicto. Kag Indian community ho nagpanagtag sang relief goods kapin sa 200 ka mga relief goods sa barangay 8 ang iga panagtag. Dugay-dugay mga kakson. Layo maning Indian community no. Kay managtagtos la mga relief goods sa barangay 8. Lapit lang di sa aton, i-check ta na karon dugay-dugay. Upod kay Aksyon Eden Aboso, no? Ayos, sige, pakaronan talang na mga kaaksyon. Samtang sa balita nasyonal, pila ka mga pribadong eskwelahan posible magsira bangod sa coronavirus. Grabe, no? Mga kuani, mga laban sini, mga pribadong mga eskwelahan. Pagka-delay sa implementasyon sa National ID System, dapat investigahan suno kay Senador Angara. Huwag pataga ni kalampuwa sa coronavirus disease, mga ID system ng ginawakal siniyo. Huwag ni anay magpahimunong sa banga kang magbulig to panagtag sa mga relief goods sa mga nasakupan niyang mga lugar. Ni mga ID system na no ginakimportante haw isalot mo na karon di kinaburigal hindi pas lagani kasangkol sang problema sang coronavirus isalot ya pa yang ID system yang ay nano nga klase ka senador ni man. Samtang COVID update kita karon mga kaaksyon sa bugos nga kalibutan kag ilabi na sa bugos nga pungsod ibaloon ta karon dugay-dugay pagi sa report ni Aksyon Dorel Cabato.
Sean Rex Canto, kinikilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, balita, banat, bulig. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 11:20 na nga tunoras, 11:20 na mga kaaksyon. Parte biyahe blas ang Valyacar. Way panipiho kung sa May 1 may biyahe Valyacar sa probinsya. Kay mabalaan yung managyapon kung may biyahe na under sa GCQ ang mga Valyacar Transit. Nga mong nagabiyahe sa Bugos nga probinsya. Pero asob na way pagyapon kapag ang aton sining gobernador kung may biyahe sang Ceres bus liner sa probinsya. Kagang Valyacar Transit wala man kapag sang information. Amo lang nang mathag dira mga kaaksyon, no? Another 15 days no do ka subo ba tiyagon kung may 15 dias pang extension. Pero tiway tamimo kung amo ning lantaw sa aton sining local governments kung mangin mayo nga aton sining sitwasyon. Ay huugid. Sige karon dugay-dugay mga kaaksyon natagan tanay talupangod ang mga mensahe ninyo nga ginapabot diri sa Aksyon na BBB, pero matag tanay pila ka mga commercials. Standby sa pagpanumbalik report na gikan sa nasyonal upod kay Aksyon Dorel Cabato. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo,
para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo. Balikan natin ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Action PBB. Ito po, si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radyo. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat, bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Pabalik kita diri sa aton sining pagpangalagad sa inyo sining palatuntunan 11:27 na mga kaaksyon, las 11:27 na tigirigma na mga kaaksyon pag paniagan na dugay-dugay ha. Parang sigurado pala niya puno naman ang palabuton ta, no? Pero para sa complete nga management sang inyo liver detox, mag DTX 500 capsule kita kada adlaw. Ang DTX 500 capsule ang may detoxifying compounds nga nagatinlo sa aton nga dugo kagatay. Ini man na may mga active ingredients, phytochemicals kag antioxidants pangontra sa liver inflammations, cirrhosis kag cancer. Para sa healthy nga liver, make sure to stay active, healthy and fit. Mag DTX 500 capsule na kita kada adlaw. Mabakali ni sa mga suki ninyo nga mga butika, parmasya o kung drugstore sa inyo sining nga lugar. Hindi na ta maguyang pasang nga tinionta kadtuantang balita gikan sa News Center upod kay Aksyon Dorel Cabato. Ini may kang tanan sa pila ka mga pribadong eskwelahan posible nga magasira bangod sang coronavirus crisis. Kag pagkadilatar sang implementasyon sa National ID System, dapat imbestigahan suno kay Senador Angara. Kag maki-update kita sa COVID-19 sa bugos nga pungsod kag kalibutan. Alin sa pinakasako nga news center sa bilog nga rehiyon. Yari ang Aksyon Radio News Center Report. Aksyon Radio News Center Report. Yari ang kaunan sang balita ni Aksyon Dorel Cabato gikan sa News Center sa Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Doors, mayong udto. Yes, Action Rex, mayong udto kag sa aton man nga mga tagpalamati balita nagikan sa News Center sa Aksyon Radio Bacolod. Ginpahayag sa isa ka leader sang sektor sa karono nga pila ka mga private schools o kung pribado nga eskwelahan ang posible permanente nga pasira bangod sa income losses sa tion sa nga binulan nga shutdown agud punggan ang COVID-19 pandemic diri sa Pilipinas. Suno kay Eliazardo Casilag, presidente sang Federation of Associations of Private School Administrators o ko ng FAPSA, madamong eskwelahan ang wala pa nakabayad sa ilang mga loan sa bangko
nga ila man gingasto para ipatukod sang ilang mga pasilidad kag internet connection nga mo ang requirement sang K-12 curriculum. Suno pa diri pila ka mga private schools man ang hindi naman makasara nga magbayad sang o kung magpasweldo sa ila nga mga school teachers. Ang FAPSA sa karon ang nagaplano nga magpangayo sang bulig sa Department of Education. Suno sa grupo, mag-aumpisa sila sa pagbukas ng klase sa bulan sang Hunyo, bisan pa nga ginpaisol sang gobyerno ang pagbukas ng klase bangod sa coronavirus crisis. Samtang posible naman paimbestigahan sang Senado ang madugay na nga wala pag-implementar sa National ID System. Sunod diri kay Senator Angara o kon Senator Sani Angara, isa sa mga authors ang layi nga ang National ID System ang duha ka tuig na umpisa sa nga ginpasar ini o kon napasar ini, pero wala sa gyapon sa improvement sa proseso. Te sunod diri kay kang Angara, bisan pa tani nga ginpainan na sang pondo pero palamang ko tanon kung nga wala sa gihapon sang improvement. Sa mga nabatian nga rason sa nga senador sunod ri sa iya, isa sa mga problema amo ang bidding process. Ti nangindako kuno initani nga bagay ang National ID System sa pagpatuman man sa nga o kung pagpakig-away man sa COVID-19 crisis diri sa Pilipinas, ilabi na ni ang pagpanghatag sa nga Social Amelioration Program o KONSAP kay mas madali nga ma-identify ang mga tao nga hatagan kag nag-deserving sa sini nga programa sang gobyerno. Samtang sa ibang pagig nga balita national, mayoriya sa karon sa nga senador ang nagapabor sa ginatawag nga virtual session. Ginpahayag ni Senator Sani Angara nga sa Mayo 4, 2020 sa ilang nga pagbalik sa sesyon, mahimo mangina present ang tanan nga senador apang hindi magadugay ang ilang nga pagistoryahanay bangod man sa sining paandam sang COVID-19. Tisuno kay Angara nga kalabanan sa mga senador sa karon ang indi luyag sang physical session. Ilabi na nga mayara sang pila ka mga senior citizens kay iban pa nga mayara naman sang underlying condition sa Senado. Suno kay Angara nga siya kag Sunday Senators Mig Zubiri kag Coco Pimentel III nga lunsay na igo sang COVID-19 pandemic o kon virus ang paborman sa ginatawag nga virtual session. Naibaluan, una na nga ginpahayag ni Senator Tito Soto III nga sigurado na ang pagbalik sang session sang Senado sa Mayo 4, 2020 o kon masunod nga Lunes. Balik na sila session? Virtual pero lang. Virtual session kuno action na Rex balaan ta lang na sa Lunes Gani ang man. ila sina nga pag-istoryahanay. Samtang ma-update lang ko sa COVID-19 sa bugos nga kalibutan. Ang kaso sa karon sa pinaka-latest naglambot na sa 3,064,830. Ang mga nagkalamatay sa bugos ng kalibutan, 211,609. Ang mga naka-recover naman, 922,397 o kung 922,397. Sa Pilipinas, ang mga cases diri 7,777 or 7777. Apat kawasay. Yes, Action Rex. Ang nagkalamatay naman, 511. Kag ang mga naka-recover, naglambot na sa 932. Sa Negros Occidental, nagapabilin sa gihapon niya apat ang kaso dere sa din isa na ang naka-recover nga mo si patient number 1 dito sa Banwa sa nga ED Magalona. Ang sa Bacolod, nagapabilin naman sa Siam ang kaso dere sa Bacolod Action Rex. Kag sa Western Visayas, nagapabilin sa 62, 24 dere ang naka-recover. Siyam ang nagkalamatay kag wala sang bag-o nga case kahapon as of April 27 kahapon 2020. Way case kapo, no? Yes, Action Rex. Wala sa Kahapon Western pa lang. Visayas. Gabay pa nga kagapon. karon sapon, wala man gyapon sila Yes. sang reported, no? Correct. Kabay pa Action Rex. So, subong, again, sa Western Visayas, nagapabilin sa 62, sa Bacolod, Siam, kag sa Negros Occidental, 4 Action Rex. Balita, lagikan sa News Center sa Action Radio Bacolod para sa Action BBB, Action Dorel Cabato. Sa balita ng sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo.
Salamat sa aksyon na Dorel Cabato. Balita gikan sa News Center sa Aksyon na Radyo Bacolod, Aksyon na Radyo Philippine Standard Time. Las 11:35 na nga oras, 11:35 na. Kadtuan ta si Aksyon din nabuso sa patrol ta kay yara sa area sang Barangay Otsoy. May yara nagapanghatag mga goods dito. Hibaloon ta sa Barangay 8, ganing Barangay 8. Sa may dalang Galisonhan ta ho. Ti hibaloon ta nabi kay Aksyon din nabuso kung kamusta sila subong sa area dito. Yari si Aksyon din nabuso sa balita sa patrol. Aksyon din, kamusta dira? Action Rex ga tagi-iti ang init pero importante beautiful. Laban Kag Amo beautiful na dang ang importante smile. na. Minano Beautiful nga ang tagi-iti smile. sang init na, basta beautiful, okay gid na, no? Te beautiful man di Action Rex ang smile sang pumuluyo sa taga Prof Narabaybay Barangay Otso. Oo. Kaupod man ang barangay kapitan nga si barangay kapitan Ma'am Joanna Magalona kay ti ari di sila nagapanagtag sang relief goods ang bulig man sang mga pribado nga sektor Action Rex. Barangay, ano na gani? Barangay 8? Barangay 8 Action Oo. Rex, Purok Nara, diri sa likod. Bala kabalo ka na ako din ayon na. Oo, Sa may tower. Correct. Ti ari di Action Rex, bisa nagatagi ang init, pero ti nagapanghatag Action Rex ang bugas diri sa Pumuluyo. Kaupot Action Rex. Sino nagpangatag bugas ni? Pamangkapon Action Rex si Kap no sa nagbulig man sa ila. Kap may ugto live ka sa Action Radio Bacolod with Action Rex kanto. Kap sinoni ang nagbulig man sang nga barangay para kaparagtag kamo di subong Kap. Yes, mayong ugto Action Rex no. Mayong odto, Kapitan. Ang nagbulig diri sa amon nga mga pumuluyo diri sa barangay ito is mga Indian nationals nisa no. So nalipay gid ang pamuluyo. Nalipay man ko tungod nga makabulig kini sila sang dako ang 5 ka kilo nga bugas na kinatag nila. Pila ka bilog na, Kapitan? Ang 100. Bali 200. 100 100 ka tawo. Tag 5 ka kilos na nga bugas? Yes. Why na iban? 5 lang kita kilo nga bugas. Okay. Sa 100, pila ka bilog benepisyaryo mo dagan ni sang sa barangay mo? Actually, 224 families lang ni sila, no? So, 100 lang gid ka recipient ang kwaon nila. So, pila ang pinakapigado, gid nga digest, gid mo gini ang ginpili namon nga mahatagan. Pro okay man lang sa ibanda, Kap? Kaya ang hindi mahatagan, nga hindi malabutan, so ang barangay na siyang mahatag sa ila. Okay. Sige. At least, sino ning mga Indian nationals ni? Wala ko ninakuhaan sila, pero kay kinpamangkot basta mga Indian nationals lang sila ang nag-sponsor diri sa amon. First time ni nga may grupo nga nagpanagtagda sa inyo? Yes, first time na dito po. Okay. Kabay pang ibandrang mga grupo da makakadto man kay Kap Magalona dra ho, kay Kapitan dra sa barangay Otso, no? At least bisan paano magkumpleto to dablang latagan ta Kapitan no? Yes, welcome kinadi sila ang sinong gusto magbulig diri sa akon barangay. Pero Kap, sa inyo, ya mismo sa barangay, ikapila na ka mga wave bali subong or buwas, fourth wave na namon. Bali iyan na sang barangay panghatag. Pila diyan ni Kap ang imo nga nasakupan Kap household yun sa bilog ng barangay 8? Ang total is 1,500, pero ang iba na relocate na di Abada Sky ka Kabugwaton. Bali ang dali lang yan sa Purok Park at Purok na 224 sila tanan. Kap, kamusta nakatagdaganay naman kamo nagligad sang Kap? Oo, so actually nakakuha gid sila ya tanan niya, qualified gid sila tanan nga nakakuha. Pilang nakakuha sa iya da? Pila nakakuha sa imo Kap? 259. 259. So, Out of 1,000 plus? 259. Out of pila gani liwat ka household Kap? Bali, ang kabilugan is, ang household naman, so, mga more or less 1,400. So, ang ginatag sa amon nga quota is
259 sa social amelioration. So kalabanan halos di halin di diriguro kap no sa Puroknara. Oh, halos tanan. So pila lang kabilog ang wala nakakuha. Di kamusta man kap wala man gid mga reklamo like if for example nga ang iba na lista or tagpila ka na verify man mayo kap sang barangay. So ang reklamo ara na nada sa aton, tanan na yan ang nasalo ko na tanan. So ang amon niya is ginapili gid siya kung sino gid balaya ang deserving bala nga mahatagan sang 6,000. Pero so far kompleto naman tanan. Kasi saan o kamo gani kap na nagtag? Nagligad pa nga si Mana Monday to siya nga adlaw. Tapos one day lang may ginpatigayon kap. Mga half day lang gani kay Jutay man lang eh. Jutay lang Monday. So far ka pa ang iban niya nga wala natagaan maya sa relief board sang barangay. Yes, so ang wala yan makakuha is ang barangay na namata kayuda sa ila. Anong ginapangatag sang barangay ka? 5 kilos rice man, tapos may sardine, may meatloaf, may noodles. So sa siguro sa fourth wave namon 5 kilos na lang ang rice ang yatag. Kap kamusta di kap may mga violators kita diri ECQ violators kag ano ang mga ginahimo kap sang barangay para at least mapaganhagan nga mga pasaway. So sa violators lang kadamo gid siya no. Kay ti kabalo ka naman wala sila ya maanad nga nagatinir sa ila panimalay. So ang madakpan nga naga-violate is community service namon sila. Actually kanina nakita niyo naman ta siguro ang garden kung paano nada naghawan subong nga puro nada sang una kugon kay lamon so subong naghawan na tungod po maka-violate kaya si dira kagid siya makadto mang hilamon kagid siya. At least na may ara sila sang community service kag may benepisyo ang barangay kay benepisyo ang barangay. Kaya kung matapos na gani ang COVID-19, di may gulayan ang barangay namon. Kaya damo na kami tanom subong. Pero kapos dinadampi na? Dampi ni gani. Adire ayon sa may likod lang action rex no, lapit lang sa tower lang. Sa tower gid. Okay. Sa may bakante nga lote. Di damo na utan pwede na kalaswa. Pwede na kalaswa may alugbate, may dahon kamote. So, Way pagaling maulanan. May bunga, may tanglad man kung gusto mo. Pero kapti, mantiya balita ang mga beneficiaryo, wala man may nagkalanakpan nga doging kapital sa malaing aktibidad. As of now, wala pa, kabay pa nga wala lang. Kapang numambal mo na lang sa constituents mo dali sa barangay. Ang ako nangyaya nga ginapangabay gid permi stay at home lang kita permi no kay hindi man sila ya ang siling ya nga doga ano ni ganito na budlayan hindi sila kagwa kay kami man gani ginantos mananamon nga kabalo na taway tayo kabalo sa ato nya kontra mo. Tanan-tanan siguro ga kuan man ikap ga antos man tanan-tanan way tani makita eh. Antos man actually kani ako ya 1 month na pamilya ko way ko pa nakita. Dati ko lang kami kasi syempre ako ganda man mo. Hindi tayo nga nakita ang kontra. So ako yari ko di sagwa sila yara lang yan sa balay. So si antos lang anay. Gani at man. matapos ang COVID-19. Salamat gid kap. Action Rex pa dayon na dinaga panghatag yapon na aton nga mga Ang mga nag-sponsor ba basi kung kabalo mo na sila guro mag hiligay nun? Ga-English, sila ga-English. Why sila, hindi sila marunong? We'll try. Makadto na ta Action Rex pakayuan. May mga kapulisan man nga nag-escort sa election eh din? Correct, Action Rex. Hari, gini si Police Major Sherlock Gabana. Abi si Police Major Sherlock Gabana na ibla? Hari, gini sa gusto mo gid sa kamustahon Action Rex. Hila, ginam-secure man ang Action Rex ng seguridad. Nga para man kapanghatag kag ti ari man si Sir Gabana Action Rex nga gapabati si Simo do kataas mo sir. Sir may ugto live sa Action Radio with Action Rex Kantong. Sir, again personally do SOP ni sir nga kon may maghatag gani nga mga like private sector or mismo ang barangay ara gid yang kapulisan naton. May udto no sa tanan labi na sa tagpalamati sang Action Radio. Balikan may mag-coordinate sa pulisan nga sila mang distribute or manghatag sang
food box or relief goods sa mga kauturan naton diri sa area sa Station 2. Therefore ginaupdan ta ginadayon kag para masigurado bla naton ang magapanghatag hindi man maharas kag dason ang mga dapat matagaan ang mga deserving man dapat niya tagaan. Kasi kung malantaw mo din diri sa area, damo didiraan plastaran, damo mga nagasuluyot, amo to gina nagajok-joko kung gina ang bugas-bugas baylo bato kaga toter para nga ang mga sinodira mga user or gapaplasta hindi na nga mamilit pa nga matagaan sila kaya ginlist nga ang mga wala ga intra sa illegal nga droga kay useless man gyapon mahasagay kita hatag sa ilang just like to sa iya ka mga 4-piece nga beneficiaries mga sasap nga pagkatapos to bakal shabu or butang ta bakal ikapital nila Panahon. Ikapital nila sa pagbaligya sa shabu. Then ang iba naman isugal nila tika useless lang gid. Therefore mo man sa diri sa mga relief goods nga to no food packs tagaan ta mga deserving nga tawo. Sir, kamusta na-mention naman lang gid regarding sa drugs, sir, kamusta ang daw nagtahaw-tahaw mong ito sir sa assessment diri sa sakop sa police station 2. Kamusta sir ang lakat sang illegal drugs diri sa imong area? Sa totoo lang nga istorya, gimpamintahaan nila ang ini nga sitwasyon. Kasi tungod nakita nila ang pulis, tanan halos naka-deploy sa mga check-up points area, pamintaha sila. Kasi why man sila gina-search gid kung maglabay sila sa mga check-up point area. Tiapos sila magpalusot sa illegal nga droga. Amo na ko makita mo diri sa area diri mismo sa may Porok Nara Baybay, gimbutangan ko gid sang duha ka pulis para hindi sila pinagusto diri sa transaction sang illegal nga droga. Amo diri kung mapanan mo di sila maayo transaction diri. May nagalapas pa sir sang curfew? Sa curfew sir miara gid tig ulo. Okay, kung sa kon pa hindi sila pakalibla kung hindi sila makagwa sa ila balay. Sus. Sir, 1602 tayo, sir. Dali lang kayo na utod sa action na din. Dali lang action na din. Standby na ya. Kay balikan ko lang ikaw dugay-dugay, no? Action no Radyo Philippine Standard Time. Las 11:48. Interview ni with Major Gabana sang Police Station 2. Action na din. Yes, Action Rex naman kot kita no regarding sir sa 1602 diri sa imong area. Diri sa 1602 niari ginadi nga actually yung isa piyak lang da nga saydo may nadakpan kita nga prior to sang distribution sang sa sugal na sila. Kaya gapay ko sa manukabot nga kwarta para sa ila ko no. So namo to ang ila mismo nga ginahampangan plastaran man sang mga nagasuyop sang illegal nga droga. Pero so far sir, after sang distribution sang stock diri sa barangay ito wala man may nadakpan nga nagapanahon sir nga stock beneficiary. So far wala pa diri sa may nadakpan sa itong am na ganito may police pagdasong pang ginalingkod sila. Pero sa ibang nga barangay miara gijagat po kawa nga magsugal. Miara nga mapusoy, matumbo, pag miara man nga gatong tips. Biskan madyong ara man. Action Rex si Police Major Sherlock Gabana nakari gid nagabantay man kag nagaupod sa private sector nga nagahatag man. Sir, thank you again kabadaw. Salamat sa liwat. Action Rex ato sa actually tani may interview ta sa isa ka upo di ba sa international ganito nagapalayo siya sa akon how. Basi kon kabalo na sila mag Ilonggo siguro magbinisaya Blackson na din. Pwede lang Tagalog ko no. Tagalog? Ilonggo gali. Ilonggo pwede na sila mga Ilonggo kay kabalo na sila maghambal No, Muamo na sila ni Action Elre bla?
Hindi lang ko nadalom nga word ko. Oh, hindi lang dalom ah. Mga kilala na na Action El Rey, mga Turko nga daan, di kabalo na sila mag-ilunggoy ah. Actually, Action Rex, wala man galayo ang kolor namon, pero ang ilong lang ang layo. Ang ilong ang layo. Kaya timambal sila doon. Kakadenhaw. Kamusta? Hindi nila sulok ang ilong ko. Area. Sir, live ka with Action Radio Bacolod with Action Rex Cantong. Good afternoon. Good afternoon. Sir, gusto na gani mo name, sir? Rana. Ibali yan na sa tito namon ligad sa barangay 1 tapos araw 1 handumanan iyaman na lang minsan yan pala tito bulig-bulig lang ko balik siya man na tito ko. Sino name sang tito mo ni sir? Si Johnny Bapla. Yan, mo to siya kagina. Actually, mo to siya Action Rex. Ligad hatag na do 1,500 ka sako Iba na hatag na siya tanan na detail. Galiway pa na iba na yung na siya recording sa new radio vlog. Pero hindi na kami gusto si Yanggol do hatag na lang siyempre para do Gani. hatag man si juice bala, di ba? Muna. Sir, salamat din Thank you. Action Rex na Action Rex pero tiyan mo to. Damo na sila natagan. Hindi lang nigli barangay 8 nang natagan nila kundi damo nagli nga mga barangay ni. Correct. Ano to kanili what sir nga barangay na panghatagan nila? Barangay 1 300 tapos barangay Banago aragi di ba? Mga tagpila-pila ka beneficiaryo sir? Ka bagla. Tapos sa barangay 100 sir no ka beneficiaries. Barangay 1 yan 300. 300. Banago pila sir? 100. 100 man. Subong diri sa Puroko, kung sa barangay 8 another 100. Pero 5 kilos nga bugas sir. 5 kilo each. Mayo, Yes, Action Rex, at least 5 kilos. Saan dumanan pagid may ara Action Rex. Tawag ya ka. Action Rex sumatuti ang tito niya ni hambal niya ato sa punta makita. Sino tong ngalan niya? Si Rana Action Rex yung ngalan. Rana? Si Abuso? Rana Alia Faiza guro Abi ko na bus. Rana Nogora. Rana. Kantong. Doon nga yan man. Diyan man sa kanton. Pero wala ka lang yung kolor to tanan. Gani. Although nga init-init di Action Rex, pero kanami lang kay ang tanan nag-open hours na syempre kay Bulig na Action So Rex. dinadampi man sa may tower? Sa may tower di Action Rex, sa may likod, di ba lasang isa ka mall? Araw si nanay kag kuan na nakabaton mo na? Nakabaton yung Action Rex, bote, sinoman yung magdahom nga manghatag lang sila isang 5 kilo nga bugas. Dako, hindi nga bulig sa Action Rex. Especially sa diri nga mga Paano na na-identify na nila ang kadtuan nila dra? Na check na nila kung on the spot? Action Rex. Sining kung ginakadtuan nila na nga ginatagan nila mga goods na on the spot na kung may listahan na sila nga daan? Actually, Action Rex na-identify ni Barangay Kapitan Magalon na Action Rex. So, muna di padayon sige ang katagay kay may mga from the barangay man nga nagabulig man hakwat sa 5 kilos nga bugas ti 100 daan kabilog. Ti amo to hambal kainan. Hindi na mga soke nila? Mga soke. Sa ilangan di ko siya, hindi Action Rex. Pero may mga kaksyon ta diri nga nagahambal nga lang ba si soke man ang nilang ginapangatagan nila. Hindi ba Action Rex? Tapos ba siya yung iban ba lang? Hindi Mga kwan niya, mga pigado as in pigado gidblaw. Ang iban mahambal nga nga basi sukton galiaw. Pero Action Rex last na lang mamagpapasi balaw sa listener to man. Pero nakabaton man sang 5 ka kilo nga bugas nga ginatag sa taga Indian National. Ma'am, ayong do sino ganing ngalan ta ma'am? Esther Roquero. Dugay na kamo di ma'am sa barangay 8. Mga 2001 kami din. Ma'am kay kapamati si Action Rex mo tiga banda direta bala mo? Kay tinakita mo na si Action Rex, ma'am. Wala pa. Di gusto mo sa makita? Ano ma'am? Gusto namon. Di gusto niyo makadto di sa? Magtapos lang COVID Ano to gonyo? Nga makadto di sa amon. Ano dalon niya to gonyo?
bugas. Alam mo, guys, ito. Ano, ma'am? Diaper sa akong bata. Oh. Ano ba, ano to ni Action Rex, Oh. Ano, ma'am? Alaska. Dati, ba't idanong Action Rex? Ano? Kagiti ba lang, gatas ko, no? Ah, okay. Kag-diaper. So naman, kakaliwat ba? Oh. Pero ma'am, ano ning ma'am, bali sa mga Indian nationals nga naghatag sa inyo sa 5 kilo nga bugas. Ginapasalamatan sila namon sa dako, kay dako na niya mabulig sa amon. Kamusta ka mo di ma'am sang nag-umpisa ning ECQ ma'am sa syudad sa Bacolod? Bigado may gani kay may nag-abot nga amelioration nga bulig sa may mga bugas. Kakuha na sa amelioration? Nakakuha ka mo ma'am sang 6,000 pesos. Wala, kay 4 piece. 4 piece ka. Pero iban diya ma'am nakukuha. Pero ang benefit ni Guro sa 4 piece, sakto man, naka-pansapin-sapin man sa inyo kinanglan. Oo, gidi. Dako man yung bulig. Importante, ma'am, nakapalugom si ma'am na gold ang iyang Ba, hair. nakapalugo, makita pang buhok ba? Importante, beautiful. Laban. Pigado na da, tapos laway kapag ito. Dapat bisan pigado, basta mayo lang. Beautiful yun yung kasi ni Mayo. Beautiful. Importante, beautiful. Nagayuhom, nagakadlaw, way nagakusmod. Correct, Action Rex. Kung tayo problemado ka na daan, kakusmod ka, naging malaway ka na. Laban. Think of the positive side na lang. Last na lang, nanay, ano mambal mo kay Action Rex? Sa akon pa ba? I love you lang kay Action Rex. Nalalamugin. Lamugin, makadulong lagi di gatas. Ate, sige Mega, gaan ta ka Ano? ng Beria Karonay. Alam mo ginaw sa sex. Ano, ma'am? Idol na sa namon. Aba. Bakit kami permi ko pamati. Nan. Nami gidi ang action na dyan. Nami gidi desan dasig sa akte ko nga may pambulig. Nante. Okay Dason pa ikaw nilang danay. Abunuhi lang anay. Makakuha lang ko di sa mga gold ko di nga hair. Kasi pwede ni maprinda. Kung pwede lang ni maprinda, naubos ng garong buhok ko Action Rex. Gani man. Pero anyways, padayon lang di sila Action Rex sa regabulig. Sa driver mo dabla? Ha? Sa driver mo? Given na na. Yung gaya sa wasang bulsa, Ato na ko nagali, Ato Wala na. sa problem. Okay na. Matik na yata yun. Sige. Action Rex, pero may hari, di Action Rex, no? Ang natagaan, nagali sa mga Indian nationals naton, 1,655 kapamilya nga beneficiaries, 400 sa araw, 390 sa Handumanan, 300 sa Barangay 1, isa kagato sa Banago, 100 man diri sa Barangay 8, kag 355 sa Home for the Blind man Action Rex. Pero ti kaina nagkastorya matagani kay Sir Rana tubala. May kutob sa may makita sila Action Rex nga super pigado man nga community. Palagi sila nagapang duha-duha man nga maghatag. Kanami Action Rex no bisan hindi sila Pinoy. Bisan wala di sila sang pamilya sa mga Pila area. sa kabilog da? Duwa di sila Action Rex. Duwa sila. Correct. Lasang barangay officials kag mga kapulisan Mga ta? kapulisan. Correct, Action Rex. Kaya sila tubong nagapang lugayawon nga ginaubos pa nagtag ni ang 5 kilos na bugas sa 100 ka beneficiaries diri man sa bahin sa nga Purok Nara, Baybay, Barangay 8. Action Rex live dire sa gihapon sa Barangay 8 ini si Action Eden Aboso, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Action Eden Aboso, direkta dira sa Barangay 8 sa siyudad sa Bacolod, nag-upod sa Tagtaganay sang mga bugas dira, upod ang barangay officials, mga kapulisan, of course, sponsors sang mga Indian nationals nga diri sa Bacolod, mga ka-aksyon. Mayo gid at least magabinuligay mo manaling tinion nga makabuligay kita sa inog paragtag. Tagtagid niya subong mo.
Way naya iban ko na no pa kundi pagpanghatag sang mga kinanglanon sang tawo, no? Sige, dagang salamat mga sirs sa inyo sining initiative nga ginpatigayon sining udto dra sa barangay 8 kay Kap Magalona upo dra kay Chief Inspector Gabana nga nagpatigayon sang seguridad man sa sining duha ka mga miyembro sang mga Indian Nationals. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time las 12 in punto nga oras. Kantuan tanang mga balita gikan sa aton sining mga action reporters. Standby na aksyon Dale Salazar na hunta na balita sa Banwasang Calatrabaho. Upod kay aksyon Brian Morden, may lalaking ginlutang sa Banwasang Calatrava, Pilason ini mga kaaksyon. Ba na mali. Kagiban pang mga balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Kag ining pagpanagtag sang ayuda bla sang gobyerno ta. Nano na subong ang dalagan sa probinsya kag monitoring sa aton sining mga kapulisan. Yari ang countdown sa report ni Aksyon na Brian Morden gikan sa Nokpo. Aksyon, Bri. Action Rex, wala gid po nag-obserbar ang inatiba naton nga mga utod sining enhanced community quarantine kaysa ka amay diriya ho ang nagatulod siya sining punoy-an la city kagabi dira sa may barangay Malatas, Banwasang Calatrava, gin palapitan ng Action Rex ang tatlo ka wala kilalaan nga mga persona kag ginluthang ini siya nakaagom sang mga kapilasan sa sining lawas Action Rex labi na gid sa walang porsyon sa iya sining kilid. So di boy nas lang nga ining biktima nga si Anjo Borido 33 anyo sa mga lugar ang wala matab-an gid kag nadala pa sa ospital kag gidiretso ini didto sa San Carlos City Hospital para sa dugang nga pagbulong. Sunod diri kay Police Captain iya nga si Eugene Tolentino ang Calatrava PNP nga head. Wala man sila nakakilala gid sa tong tatlo, no? Way man gini naka face mask lang galing medyo dulom. Do kadasig lang sa natabo Action Rex. Kung galing sa dugang pa nga pag-imbestigar diri sa Calatrava PNP, ining biktima daw dako may nagkakain buot siya da nga mga neighbors niya. Medyo maoy-maoy kung kaysa Action Rex. So isa ini sa ginalantaw nilang motibo kung nga ang ginluthang ini siya sa wala pagin mahibaluan kung ano gid ang nabalok nga rason. Kagabi isang guard na to no nga amo na may dulong dito nga natiruhan from barangay Malatas. So tapos napandak sang investigation dito nga aton nga investigator. According sa aton nga mga witness dito nga nakahambal nga natiruhan ni siya kagabi pero wala yaman ma-identify. Kung actually daw wife ni Balangin ang interview, wala nila kung ma-identify. So naman, kami kung naka-face mask or naka-bonnet. Actually, siling nila, wala din kay kulpi lang ang natabo. So, wala nila ma-verify kung ano yun, naka-mask or basta daw ang nakita lang nila mga tatlo ka tao. Tapos din pa ko tanin sila na ngayon ko kay nadala nila sa ospital na ngayon ko bulik na kung pasi sa kagabi kung may na-recover sila ng mga diesel or nga para lang ma-identify natin natin kung daw ano nga kaliberan din gamit. So wala pa rin kininakaw lang nila kung matapos gabi tuluman. So hopefully basi subong akban may makita siya. At so next sa mga nga porosyon lang sa inyo, yun aton sa kay Tolentino kay padayon pangila siniga pag-imbestigar sa amo iyang at kaso. Ari sa Banwasang Morsya, Action Rex lang ni
isaya ka benepisyaryo sa nga Social Amelioration Program o SAPA. Ang biktima man sa pagbuno, Action Rexo. Ang biktima diri mo si Sa Murcia? Murcia, no? Sa Barangay Salvacion, Banwasang Murcia, mga alas 10 man kagabi. Ang biktima diri amo ya si Jay de la Cruz, 23 anyos, kag ang tagbuno diri ang suspect amo si Adilo Dipinyo, 20 anyos, isama lang sila ka barangay Action Rex, no? So nataboy ni kagabi sa nambal naton las 10 kag padayon pakaron ng investigasyon sa Murcia PNP angot sa motibo sini kag ang suspect tigayon ini nga nakapalagyo kagabi Action Rex. Sa Kabankalan may ginkuan man, may ginlabo man ho nga ang suspect diri pakaisa. Ang biktima diri si Jericho Fausto, 18 anyos, kag ang natudlo diri nga pakaisa niya nga suspect ko ay 17 anyos, bata pa, taga barangay Carolan ini. Ang biktima nag-warning man lang siya sining pakaisa abi nga hambalo ng amay nga suspect sa sining suspect kini Action Rex nga daw ginsaway lagi ni Blas kung ano man nga gusto yay palapos sining biktima o kung suspect nangakig kag ginlabo ini siya, no? So gindala ining nasabit nga biktima karon sa Lorenzo Saico District Hospital kag gin-transfer na diri sa syudad sang Bacolod. Sa Sipalay may ginlabo lang pakamakman pakarunanta ni may lang kay Wyman nagkalamatay, may lang isa kapag anay nga natabo pero patay gin-Action Rex, no? Si Saman Cabanwa diri sa syudad sa probinsya sang Negros. Grabe man o, kung hindi labo, gintero, ay ni mo play munong na lang anay sa banga ni Bla. Ano ba, ton ko nga balita, subong kompleto na Action Rexo, labo, tero, kag buno. Sus. Na, ano mo. Wag pala himunong ka mo anay Bla sa banga Bla, parang bisan paano mapakigbatuan tas COVID-19, di kay sila man ang galing kay, kung kaysa daw, dala man isang ambot kong tuod ni, ng sitwasyon Bla subong? Posible, tililipon na daw ay nagguwa. Buringot na rin sa kanya. Ay, ba siguro, no? Naging bunot na rin nga patay niyo, kahubog mo. Pag in-text ko sa imote, matay gid, no? So muna, Action Rex ang balita gikan sa Nokpo. Action Brian mo din nag-report po na sa balita ng Action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Action Brian Morden. Balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Matapos ang balita ni Action Brian Morden, kadtuan ta si Action Dale Salazar sa Bacolod City Government Center. Ini may kang tanan sa Graciano Lopizay na Elementary School magaserbi nga quarantine center para sa 58 ka mga seafarers nga magabot karon sa Kasisidmon. According kay Councilor Israel Salanga, mga 7 o'clock more or less, magabot ini sila dra sa area sang reclamation ng taon tanay kay dra na sila ibutang sa Graciano Lopizay na Elementary School mo. Ang ining 58 ka mga seafarers. Kuanan ni Kapon, gin-disinfect na ning lugar sang hapon. Kag subong sining adlaw preparado naman ang among eskwelahan. Nagiban pa mga reports we have Action Dale Salazar sa Bacolod City Government Center. Sa detalye, Action Dale. Action Rex temporaryo nga magatiner ang 58 ka mga returning OFWs nga mga seafarers, no, adra sa may Graciano Lopizay na Elementary School ini sa area sang Barangay 30 syudad sa Bacolod Action Rex. Sining mga Bacolod noon nga OFW sa ang natadana nga mag-abot sa Bredco Port subong nga adlaw. So ginpahayag diri ni City Councilor Reddy Tito Novero, siya ini ang nagapungko bilang chairman sang Quarantine Center Action Team sang LGU sa Bacolod. Ang Graciano Lopizay Elementary School Action Rex sa may 17 ka mga available nga rooms kag suno siya, no, hindi 1:1 ang mga OFWs kundi isa ka kwarto mayara sang apat ka mga returning OFW sa Action Rex, pero mayara na sang 40 na kag divider nga ginpahamtang ang City Engineers Office no siya para mapatuman strictly
ang social distancing sa isa ka Action Rex nga mayaraman sang kaugalingon nga banyo. Suno kay Novero Ano kagabi idan nila ni siminto? folding bed Action Rex. May mga folding bed naman. Oo, kay kulo kompleto man sa beddings, ulunan, habol, punda, no, katagad man ang 58 ka mga returning OFWs sang hygiene kit nga ginatawag samtang ginapatuban ang 14 dias nga strict quarantine. Sila dala sa may quarantine center Action Rex. Ang LGU sa Bacolod suno kay Councilor Novero ang maga-provide sa pagkaon, pamahaw, panyaga, tubtob, panyapon Action Rex sa sulod din isang 14 dias kag pagakuan man sila sang swab sample kag ipadala dito sa may Western Visayas Medical Center. Apisar nga ini nga mga health protocol ang ini nga mga procedures Action Rex na eksperyensyahan or naagyan na nila ini dito pa lamang sa Metro Manila. Pero para makapanigurado no ang LGU sa Bacolod nga cleared gid sila sa COVID-19 liwaton sang syudad. Ining 14-day mandatory quarantine kag ang pagpaydalom sila sa COVID-19 test Action Rex. Nagpasiguro si Councilor Novero nga safe para sa mga pumuluyo sa palibot ng eskwelahan ang nga mag-serve bilang quarantine center. Pangusunod si Action Rex may ligabantay man nga kapulisan kag iya ginalantaw nga mas delikado kung ining mga returning OFWs ang ipaydalom lang sa home quarantine kag hindi pagibutang sa isa ka quarantine center. Ari ang palayag ni City Councilor Renicito Novero. Well, we will house them dito sa Lupisayna Elementary School. Kag ready na dito. Pulawan na to kagabi. Lipat ko magambal kaya na kaya na sa church. Pulawan na to kagabi. Gid na ni Engineer Lopen. Gitpatangan sa screen. Kag dito na sila ihatagan sa swab test. Okay. Kag tagaan sila sang nagakaigo nga bedding kag pagkaon. So they will have a folding bed, may ulunan, may bunda, may habol. They will be given also hygiene kit. Okay. Kag pamphlet. Oh. And pagkaon nila pamahaw basically ang aton nga tatlo gid ka schedule sa pagkaon kada. Sa Lupisain dili may mga 17 rooms kada. Oo. So that can accommodate mga 68 na mga quarantinis. Action Rex na matiyan ang tingog ni Bacolod City Councilor Renicito Novero. Sa siningang mga tinayan Action Rex, ongoing ang special session sa sangguniang panglungsod, no? Adri sa Bacolod Government Center. Kay natalahan na silang magpasal sa ka resolution nga nagapangabay sa National IATF nga kung mahimo tugutan ang syudad sa Bacolod nga magpatigayon sang assessment kung ano ang sitwasyon diri sa may syudad Action Rex matapos nga gin-classify sang National IATF ang Negros Occidental bilang moderate risk area kag dapat magpaydalom sa general community quarantine Action Rex. So subong ongoing ang stasyon kag pag-deliberate sa mga konsehal kung bala i-grant no sang National IATF ang ila sining resolution, ang ila sining sentimiento nga magpaydalom sa enhanced community quarantine sa gihapon kag hindi pagsundon ang general community quarantine. So bali amo ning isa sa mga ginaistoryahan gali sa sesyon subong kon bala ma-ECQ o ma-GCQ kita by May 1 Action Dale? Correct Action Rex. Kaya ang sentimento dili ka mga konsehal hindi pa sigurado bangod may mga pending pang result dito sa may Iloilo nga wala pang ginuha no and 9 confirmed cases ang syudad sa Bacolod. So, galing paano tani ka ECQ kung naka-GCQ ng probinsya man? Oo, ang Lone District, ang syudad sa Bacolod Action Rex, separado ini siya no, with regards sa decision making sa isa ka LGU, separado ang Negros Occidental. Kung mag-GCQ sila, GCQ sila. Ang Bacolod, pwede yan maka-decide on its own Action Rex ang LGU sa Bacolod. Kay halin sang primero do, sunod man lang ta sa probinsya mo? Oo, kay ang sitwasyon sa probinsya, may confirmed cases sila, ang Bacolod, medyo damo-damo Action Rex, 19 na diri, kag damo pa ang pending nga mga resulta nga ginahulat sa karon sa Western Visayas Medical Center. So depende ka na Pila pa ganing sa syudad?
9 confirmed cases so far, Action Rex. Hindi, pilang ginahulat pa? May mga 148, no? Kung kita magsala sa pinakauli nga record. Ang probinsya, Ang probinsya, wala kita dirisang datos sa Action Rex, pero may pending pa man silang result from our Western Visayas Medical Center. Kaya ang ginakangawaan din yung mga nagkalamatay, yung ginakabig probable COVID-19, pero wala pa sa gihapon ang pending pa ang ilang COVID-19 test dito sa may Iloilo. So dugay-dugay check naton kung ano gid bala ang kabugusan nga kaundan, no, aning mga whereas clauses sa resolution kag kun ini ang maaprubahan subong aga sa special session sang sangguniang panglungsod. Update sa balita gikan sa Bacolod City Hall ang action niyo. Action Dale Salazar, una sa balita ng action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga balita kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Thank you, Action Dale Salazar. Balita gikan sa Bacolod City Government Center. Action Radio Philippine Standard Time. Las 12:16 sa aton oras. Malakay Finance Corporation na nakita. Base ko nagakinanglan kamo house and lot, property or land title loan, vehicle, truck, heavy equipment or car loan, pension or retirement loan, Malakay Finance Corporation. Yara lang sa Santo Niño stop sa Barangay 2, Bacolod City, tabok lang sang Pure Gold Barago. Pwede ka tawag sa 433-4309 or 433-4307. May mga branches ang Malakay Finance sa Victorias, La Carlota, Kabangkalan, Sagay, Bago, Cadiz, in San Carlos City. Malakay Finance Corporation, yara lang sa Santo Niño stop sa Barangay 2, Bacolod City, tabok lang sang Pure Gold Barago. Pwede ka tawag sa 433-4309 kag 433-4307. Ordinaryo kag komplikado nga kinanglanon pinasay nga solusyon, serbisyo kampyon, Malakay Finance Corporation. Action Radio Philippine Standard Time, las 12:17 ang aton oras. Relax anay makadali mga ka-aksyon, manload tanay sa mga ginpadala nga mensahe diri sa aton sining pagpangalagad. May lang nga pag-monitor kay Mary Jane Saludares, kay Manny Loquias, and Ronnie Sidayon Gordon. Kabudlay kon maisikyo pati tani gisikyo nataba. Kabay pa. Alin sa kay Ronnie Sidayon Gordon. Kay El Presidente sang OTTG Warlito Milyama, ginatamyaw ko kag ginapangamusta tanan nga miyembro kag mga officers sang Operation Tulong Task Group. Kamusta kamo tanan? Okay lang. Nagatamyaw si El Presidente Totong Milyama. Sa kay Cecilia Olio, may lang pag-monitor, no? Josephine Celeste Taiko, may lang pag-monitor dra sa siyudad sang La Carlota. Kay Madam Virginia San Antonio Olpenda, good PM lang. Monitor dra sa gyapon sa Celine Homes, Barangay Estefaria. Keep safe lang tagyapon. Gani man. Amugid Madama. Ma'am Virginia San Antonio Olpenda, salamat gid sa pagmonitor dira sa Celine Homes, Barangay Estefania. Novame Ignacio, ma'am, ayong udto lang. Watching live from Bukid of Sitio Bais, Barangay Yubo, La Carlota City. Ayos, mama. Please lang greet Ignacio Mundia kag Pasoy family kag tanan nga taga Sitio Bais. Na may mandataklaran sa Sitio Bais, no? Ay history gid kan nami gid. Thank you so much, Ma'am May, Nova May Ignacio. Kag sa tanan nga mga kwandra sa Bais Elementary School bla sa Barangay Yubo, may lang nga pag-monitor dra, no? April Jacinto Binamin, may lang nga pag-monitor dra sa Barangay Tangog. Tamiyaw lang si Bibot Binamin, ang iya kumpare nga si Felix Campaniel. Okay. Ayos, dagang salamat April Jacinto Binamin, no? And
Sa kay Jean Ruiz, may lang pag-monitor. Always kami monitor sa Proc Road side. Tangob, tamyaw lang si Ayan Ruiz kag pamilya. May apa. Kag ang duha ko ka mga kids, si IC kag Zion Kyle Ruiz. Alin kay Jen Morales, thank you, Action Rex, thank you man. Lia Ducasi, may lang pag-monitor kay Lia Ducasi dira sa Alihis. Kay JR Mainit Rihon, Giovanni Torabella, dira sa Barangay Kabog. Gapa nagtagsubong kuno sang SAP. Ati good, importante da sundon ta da. Kung ano man ang kasugtan ta dira sa area sang Barangay Kabog, aton pagasundon. Kay Madam Elizabeth Solindake, may lang pag-monitor. Watching from Barangay Cadiz Viho. Okay. As lang ko gali, Action Rex ang mga naabtan lockdown nga ara pa sa Mindanao. Action Rex, san o paihan sila makabalik diri sa Negros man. Hulat lang nila kung makabiyahe na tani. Isa na dito ang akon nga Iloy nga naabtan lockdown. Mga 2 months na sila dito, Action Rex, paano ta sila makapauli man. Kung Mindanao siguro, lato-laton tagid na mama. Until May 15, no? Kay Gian Resisio, bahalag pobre, basta hilason lang, Action Rex. Gian Resisio, may lang pag-monitor, no? Julian Montoyo, may lang pag-monitor, okay. Kay Sol Ping and Marica Reyes, Bolstag. Thank you, sir. Thank you, man, Marica Reyes. And sa kay Bolstag, lingan natural kay hindi man na illegal. Yeah, gani man. Ino Novia, ga-monitor man. Kay batchmate Jivoy Hobia, dara sa Barangay Purisimaho, may lang pag-monitor. Paniaga ta Migorex, mangkot gid Migorex ang kuryente tuod na wala bayad 2 months, Marso, kag Abril Migorex may bayad pero staggered basis na. I-check lang ninyo sa inyo kooperatiba kay daw mayara pila na ka payment na 2 o 3. I-check lang ninyo lihog. Batchmate Jiboy Hobiadra sa inyo Nuniko, i-check lang da. Ayos. Giselle Sorino Raburar, may lang pag-monitor hostisya sa Imamaylan nga wala nahatagan na ayuda, sir. Please actionin ninyo Monday ay. Maya Estrabon, may lang pag-monitor mosta sa pamilya Palma, kag Barilia sa Cadiz City, kag Melanie Pinaranda sang Daga, Cadiz City. Ayos. Giselle Sorino Raburar, okay. Lizelle Arsenal Garovillo, may lang pag-monitora. Tamyaw ilang upodya sa mga BHW, sila Lourdes Sonabia, Edith Longno, Cecil Cordova, kag ang gwapa namon nga BNS nga si Ani Yukom. Ayos. Mayong pagpamatigid kay Lizelle Arsenal Garovillo. Kay Rodski Melmida, may lang pag-monitor, sir nga sa Mambulok, duha lang gid ka kilo, wala na sang iban. Ayos, kaya hindi man kunika sa batnis ang pumangkot. Tsaka kay Jumari Formentera, may lang pag-monitor kay Jenny Perez, dira sa Binalbagan. Paring Mark, kag Ems Magbanwa, dira sa Barangay Handumanan. Kamusta, Paring Mark? Paring Mark, kag Ems Magbanwa. Kay Paring Tip-Tip, kag Imem Lerasan, dira sa Barangay Stefania, Oxlang. And Paring Elmarta Fanco, kagay Commander Yadra sa area sang Barangay Mansilingan. Paring Renz kag Leia Campus dira sa Barangay Sumago, kag Kalakipman sa kay Paring Tipti, Paring Philip. May lang pag-monitor, no? Paring Philip, no? Kag sa kay Tintin Rizaldo, good PM lang. Kag Paring Rinley Marter, no? Dara sa Banwa sang Valladolid. May lang pag-monitor. Ayos. O sige, kag
kay Cap Jofred sa Panta, may lang nga pag-monitor, kag kay Kapitan Chad Feria, dira sa Barangay Robles, La Castillana. And paring Roger Montalvo, dira sa area sang din ka pare Roger sa downtown kung sa bagong location, no? sang Shimaros Wine Center. Ayos. Kay Glens Gagliarde, may lang nga pag-monitor. Greet ko lang akon, amay nga nagahilamon subong urit na tay. Namigid na agiya basta may radyo. Gali ka. Sige, kay batchmate Rolando Manzano, ho, may lang nga pag-monitor. Kagamusta lang sa batch 84 ta. Ayos man sila. Gatiaw-tiaw pa man paring Rolando Manzano kuno Why pa man sang 5, no? Sa kay Lorely Sangko, good noon, Action Rex, mangkot lang ko kung ang UCT ka hindi maka-avail sang 6,000 kay ban ako PWD. Ati daw hindi na, basta naka-avail na sang UCT, pension, kag ano pa to, for peace, daw hindi na nasa ka avail sang 6,000. No? Ayos, Action Rex, mayong udto, lihog lang ko tamyaw sa tatay ko, nga nagapadayon gid sa pagpamati kay Tatay Vicente ni Sisito, kagugangan ko Elizabeth Akot, dira sa Hacienda Parnaso, La Carlota. Susan Malacaste, ho, may lang pag-monitor, gamonitor sila sang banay nga si Charlie Malacaste. Ayos, dagang salamat. Thank you, gid, no? And Idipyo Homan, may lang pagpamati sa Luwa Compound, sir, ma-improve na GCQ. Tani ma-improve ng GCQ. Ma-approve na GCQ. Okay, GCQ. Idipyo Ho, ang nagatamyaw. Si Ronel Naco, may lang pag-monitor sa Barangay 39 Ronel Naco. Kay Kent Martin Van Torino, may lang pag-monitor sa mga nagakarga tapas kuno sa DSB da, may lang pag-monitor Kay Red Cart, listening with Elizar Bong Cartagena, may lang pag-monitor Red Cart, no? Pudra kay Sir Elizar Bong Cartagena. Dinis Richard Tibor Rama, may lang pag-monitor sa pamilya Roma, no? Pamilya Roma, kag sa tanan nga taga San Enrique. Ang nagapanamyaw, Dinis Richard Tibor Roma. Gerald Babao, may lang pag-monitor. Ariel Kabatak, may lang pag-monitor. Kag sa taga Central Mills Department, greet ko lang upo di si Pari Tutoy Latsika from Ariel Kabatak. Ayos, thank you so much, Gid, no? Sige. Karon naman sigurong iban mahinang kalaban pagkarunan talang niya. Ang iban pa nga mga ginpadala nga mga mensahe diri sa pagpangalagad sa aksyon BBB. Daligid lang, standby mga ka-aksyon sa pagpanumbalik report ni Aksyon Eden Aboso gikan sa Kapitolyo, kag report ni Aksyon Eric Magbanwa sa Bacolod City Police Office aton mabatian sa diligidamang madugay. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugalion na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tapunan sang tisyo kon kamot ang baba kun ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima,
magtiner sa puloy-an kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa, kilayon nga magpakonsulta kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, dingwaan nga mangin updated sa balita kag mga informasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kaluan sang World Health Organization, Department of Health, kag Aksyon Radio Bacolod. Pito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ng Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puloy-an kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa, kilayon nga magpakonsulta o kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, dingwaan nga mangin updated sa balita kag mga informasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kaluan sang World Health Organization, Department of Health, kag Aksyon Radio Bacolod. Mga ka-aksyon, madamo sa nagpalaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Gamyo ang makaksyon, hindi mo ng WHO Safe Hand Challenge agad may handa sa coronavirus 2019. Padayon mga kaksyon! Aksyon! Radio! Mga ka-aksyon, madamo sa nagpalaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization.
Safe Hand Challenge agud may handa sa coronavirus 2018. Padayon mga ka-aksyon. Aksyon Radio! Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa... Las 12:37. This time check is brought to you by AC. It's brought to you by Kagkaroon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, Bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Action PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat. Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Pabalik kita diri sa aton sining pagpangalagad Aksyon Radio Philippine Standard Time las 12:38 ng aton oras. Standby na sa report ni Aksyon Eric Magbanwa kung tanay si Aksyon Eden Aboso direkta sa Barangay 19. Kay may reklamo plus ang balita sa Kapitolyo, no? Paulihit ang balita sa Kapitolyo. Kay sa Barangay 19 may mga ginpangrilisan kuno tong mga government employees, mga asawa sang nagaulubra sa syudad kag iban pa mga aligasyon sa nagpadala sang sulat diri sa Aksyon Radio Bacolod. We have Aksyon Eden Aboso gikan sa Barangay 19. Aksyon Eden.
Action na Rex tapos so barangay Octo lumpat naman to di sa barangay 19 Action Rex ko po naman karon si purong barangay Team Piramo Action Rex bangon nga ti may nagpalambot sang reklamo sa aton nga estasyon nga ti may 8 ka mga persona nga actually Hindi lang na gani, 8 hambalya mo. Do kadamo gid na do. I don't know kung nano ini nga klase sang reklamo but hatagan na chance ang barangay officials nga makasabat aksyon din. Yes, correct. Action Rex. So, Kap, may live action radio Bacolod with Action Rex Kantong. Kap, pwede mo mapaathag sa amon. Kaya specialty base nagapamati man subong ining nagpadala sining sulat. Kaya para ti mathagan man ang mga regarding ni kay actually may mga pangalan. Kaga sa amon pag insende do kumaga disqualified ni sila sa SAP. Bangod nga may mga libutan siya nga GSIS pensioner, may mga JO. Ano ni Kap ang sitwasyon, Kap? Mayong ogto, Rex. Mayong ogto, Kapitan. Kag mayong ogto man sa kagpalamati mo. Kaya ang una, ang ginapadala nila complaint, amo na yung mga nakabaton. Pare may mga ngalan dyan eh. Si Gerald di Binagracia, bata ang Iloy Gione. Pero wala na nabi sa kapuli. Si Gerald ni siya, amo ni siyang utility sang barangay. Dito may guidelines sa DSWD. Natanan niya na staff sang barangay, makabaton sila basta hindi magtaas sa gisne lang nila sweldo. Kita gisa kalibo mo lang na siya panawili katulod sang karito sa mga food packs. Di siya kuan na siya pwede na siya makabaton. Hindi basta kadamo kadalaya sinimpa sa lanap. Di okay nagaubra ni sa mister sa DTWH. Pero sa form niya niya Action Rex, wala yan niya na malista. Si Lina Marter, DSIS pensioner siya, oo. Pero may bata ni siya na PWD. PWD ang bata, Yakap? Oo, siya na lang din ngala namon. Sa Iloy? Sa Iloy na lang, kahit ang bata hindi niya baldado, ginasaya. Okay. Oo, tapos may di mga security, di mga part-time, malang ni sila nang ginapatawag sila. Tapos, wani sila ng hindi gidayabla permanente. Bali daw, extra lang ako may dutihan na mulang pag-call up sila. Oo, correct din na Action Rex. Tapos si Gilberto Pilinya, si driver ni siya, family driver. Ang Iloyan is pensioner, pero nabuo ni sa 4K. 4,000. Di siya nagpaimunong na sa ila balay. Pero kung narinig siya sa amoya, hindi na siya pwede madala. Okay, kay nag-drive ni siya pero sa enhanced community quarantine taway ni siya ka-serve sa amo niya kundi ara na sa iyang balay ni. Oo, naimunong na siya. Bali mo na siya kaya mo ng guidelines nga aton sa DSWD. Oo. Tapos may ari di siya na isa ka balay, 3 kapilido ginbang lista. Ang isa kalaki ni si Cyril Resurrection. Why ni siya kabaton? Why di ni siya malista? Tinga na ara na sa listahan nila da? Kita guro nila kay nagayom-yom lang permi. Isa guro kabaton. Galing ko ba na nagkakulugan ka kung magyom-yom ka permi nakabaton kay mo ya. Ayo. Sige, tapos? Tapos rin number 8 si Judian Tiramo, bayaw ka barangay kapitan. Bayaw mo na? Bayaw ko na siya, sir. Pero hindi kami niya isa kabalay. Kag hindi man kami ni gani mayuhay. Hindi ka mo isa ka mo kabalay, hindi ka mo isa kabalay kag hindi man ka mo mayuhay. Oo, dayon may computeran ni saya. Isa man ni ganing nagadira sa akon de.
At tingara na sa lista da? Di ko may computeran sa sir, nasira, di may sari-sari store siya. Oo. Mm. Tigaling kay ang pamangkot da, hindi managali sa tamagid ka ba halatagan sa ayuda sa gobyerno nga nakabato na saya? Yang iya computeran sir, nagsira na, why na siya income. I-entitle man siya siguro sa mga kabaton. Galing ti ang kwandira DSWD gyapon nag-approve sina, di ba? Yes sir, yes sir. Amo ginaang pinaka-final, kami Oo. nag-determine lang kami kung sino di ang pwede. Once na hindi ka pwede, ginabalik nila sa amon sir, ginabutangan note. Amo na siya. Tapos may reddition number 9, sinimpa Batakan Dulo, pagkabarangay Dumanan, nakakuha. Kaya mo man na sila serang kuha ng sa relocation na bla namon. Oo. Ikay halos tanan na barangay sir may ara man na ginahimo eh. Pero tagahan dumana na saya? Nang diri man na di sir guys na relocate na sila Dumanan. Ah, okay. Pero tagadra na sila galiya sa barangay Oo. 19. Diri ni sila anay. Oo. Kagaray na lang ang last na lang. Oo. Si Emily Ixanes, kag si Manuel Ixanes. Nang si Manuel, nang utility na niya namon. Sa barangay? Tapos ang iloyan dira sa piyak na Gaystar, may computer na nag-close. Amo na siya. Pero nag-close ng computer nila, Kap, ba antes ang ECQ kung nag-close na yung daan? Hindi, gina-operate gid siya antes mag-lockdown. Nag-executive order ang aton mayor. Nag-cooperate din na sila na isira nyo na yung computer nyo. Kaya hindi gina pwede. Tagpila kabilog units na nila sa computer nila? Mga gadagan man, mga tagpulo man kayo. Kadamo gali na amo pa nang nakabaton sang ayuda sang gobyerno, dapat ginpili manadang wala mga computeran atong isa tong computeran man tong isa tong nga nakabaton man na iya, dapat ginkuha na sang DSWD ginpanglantaw na nila kung tani na. Kaya amo mga dasirang nabutang nila iti kung paminsaron. Apektado man kaya mo lang nadangila mga buyan. Galing kaya ang nagareklamo ni apektado, wala sang tao nga wala hindi apektado subong kapitan mo ang importante da dapat ang sinuob lang at tama gid kapigado mo dapat naging pili. Galing ti DSWD nagplastar sinamo. Ilan padala sa amon hindi naman namon malubag. Ang record sang barangay da nga na-release ninyo, ka-release na kamo, Kap? Naka-release na kami, na-post ko na gani sa akong Facebook, ang master list. Tingnan sa Facebook mo gin-post, hindi sa barangay mo, aw? Para sa akong disclosure order. Na-post gid sa Rari subong ginatanaw sang inyo di reporter. Pero dapat sa barangay mo na gin-post para nga makita nila, Kap? Iway labot gani sa barangay, sa Facebook ko pag ako na mo mayara man gali sa barangay mo, mayara man sa Facebook mo. Yes sir, yes sir. Good. Amo nang mayo da kayambal nila. Way kuno sa barangay mo na kapost. Kaya mo na ang good life kay hambalang sila. Way man sila gakagto sang ila reklamo. Tapos madiretso lang sa radyo. Ibigto ta sabton sa kanginan. Ang buot sila, tudluan ta na lang sila. Sulat na lang kamo sa DSWD. Formal complaint para masabat sa insakto. Di sa DILG lang siguro para nga masabat na lang ninyo bla sa insakto na kapangilang nga mga aligasyon na. Oo, kay amo man ning ilang-ilang Oo. Kaya mo nagani kami ng mga kapitan, ganyan istoryanay. Kung once na hindi nila mapatmatmudan ng aligasyon nila, pwede sila balikan? Ano naman nila, penalty kay kami ng mga kapitan. Gutay lang naga-complain, sabton gid yan namon. Kalalabot kami sa ipitate, masabat kami. Sila ya, way gid sila ya penalty.
Amo na ba lang kabudlay, may kabudlayan sa kapitan subong. Amo nang Pamintaron mo Action Rex, aray na lang Oh. 1,359 ang household Oh. Ang kuta ko is Oh, daligi lang kay balikan tanay si Kap sa area sang Barangay 19 na utod daligi lang aksyon na din ha. Mayroon kay nasabat ni Kapitan ang pila ka mga ngalan kag ginapatag yes ni Kapitan. Kap? Oh, ano tong imo sini palayag? ang gusto ko lang ipalayag sa taga Barangay 19 na mo ni. Tani maintindihan man nila kag mahangpan. 1,359 today. Ang ginhatag na kuta sa aton 250 lang. Sino na genius da na makapaigo sa bilog na barangay ang amo lang na nakuta. Gani man. Tani mahangpan man plan nila. Anti sila magreklamo. Ari ding barangay hall open. Pwede ka mo di istorya. Araman ang listahan with pictures pa na Action Rex. Asa nakabaton? May picture sa nakabaton? Oo, ginabutangan na namon. Okay. Amo na siyang aton ginaplastar sila. Basta ang aton dra punto nga kung nagkapagwa sa ngalan kag mga benepisyaryo ina based sa pag-approve sang DILG kag sang DSWD man. Yes, sir. Kay kung daw hindi sila anang kontento sa nag-apply, ginabalik nila, sir, kapin pagid mga 4-phase na. Mayara gina sila yan name roster yan na ma-monitor ka mo. Kaya mo nang iban na ngila bata, nag-asawa na, why pa nila ginpakakas sa 4-phase to? Dapat ipakakas na nila, kaya nga may pangabuhi ng ila bata. Subong kay natabo na yung COVID. Why nila mapaukas? Di kundi wala sila madala sa benepisyo, kaya sa name roster, ara sila. Amo nang ginabalik sa DSWD para islan sila. Tapos kung may islan sila, malain buhat nila. Manindogan sila na may pamilya na kami. Tane, sa mga member sa purpose, kung ang ila bata na may pamilya na nagabukod na, ipakakas ng nila sa DSWD. Kaya, sa subong na sitwasyon, imbis makabaton pa, hindi na lang kaya ara siya ang alan sa purpose. Amo na siya. Okay. Mayari isa ka barangay officials actually nga nag-text diri sa ako ng proseso na Action Rex BHW masubmit sang list sa DSWD. Tapos DSWD ma-encode kag maglibot verify interview kag ocular kag amo man ang paghatag list sa barangay. DSWD gali ni for checking kag balik sa DSWD kag amo ang pagwa sang final nga i-post sa barangay hall. Amo na sang ginimo nyo, Kap? Oo, amo na siya. Ati, ang ato na lang di ko may gut-gut sila, pwede man lang sila ka-file actually sang complaint sa DSWD or sa DILG mismo. Ano na lang na? Amo na ganin na ambal ko sila, tudluan na lang sila sa insakto na proper na reklamo. Kaya kung pares na magwakal ka lang sa barangay, why na? Kung magwakal ka lang sa kundiin man da nakahanginan, hindi ginaya valid. Sulat ka mo sa formal complaint para masabat sang kapitan. Galing kaya mo ni Action Rex ang ginayo ko. Kung hindi man why man kamatura ng ila ligasyon, ano man ang ihatag sila na pinalte. Tani mo na ginano, nayo man namon ng mga kapitanes sa DILG. Para bala patas ang laban. Gani man. Kaya kami kaluluoy lang kami mga 1,359, tagaan ka lang 250. Di, paano tana? Tanan kwalipikado. Pero, ginaselect sa DSWD ang most qualified. Kung sino kita siya.
Okay. At least ang amon ka pag matagan ka tiyempo nga ma-explain mo ni ang concern nga mga tao nga ginpangbutang dra ang ngalan nga nakabenepisyo sang SAF, at least na batian tang imo sining nga side, no? Ang akon mapanugyan sa nagareklamo kung hindi pagid kamo kontento sa patag ni Kapitan, pera mo diri sa pagpangalagad sang aksyon BBB nami nagidirekta ninyong reklamo ninyo sa DILG ho para nga sigurado na gid bla. Oo, nga mo gid sakto ang proper gid ang proper binyo gid sang magreklamo kamo sa isa ka barangay official. Sulat kamo pag kung ano gina-complain nyo. Kinalan may ano gid may official gid nga reklamo May official written complaint gid kamo nga i-plastar to sa DSWD kag may mga proiba gid kamo. Oo, na may proiba na mo na. Palitan din na sa out of 250. Oo. Hindi man ta na action rates na ma-perfect ng listahan mo. May ara man ta daga kalipatan, may ara man ta na dala. Kumo na nadala siya. Kay waya man gimbutang sa iya validation form. Na mo ang banaya, mo ning obra sa asawang asawa ya. Okay, kay may validation form pagali. Kayo na mo nang ginahatag ta. Oo. May validation form. Pagka-validate sila, kami naman yan ng mga kapde sa amon barangay, siyempre, namon, i-determine namon tanan. Pagkatapos, i-pass na namon ang ngalan sa DSWD. Pagka-pass na namon, ginatagbuan kami na ka-DSWD. Galing kay magamunang sitwasyon balakap, in short may makuang gina, may kung sa bagay hindi gina sila ya makuang tanan kay tiyama ko mo 1,000 plus to imo 200 plus lang imong ginatagan dira sang DSWD ti parehas gina nga may masinggitan ginakap. O gani, amo na gani ambal ko sa ila nang pasalamat sa akon. Nakakap, salamat. Siling inapaintindi ko sila. 250 lang kamo nagapasalamat sa akon. Ang nagabuyayaw subong sa akon, 1,109. Amo na noon sa din kami malugar. Ayo. Amo na pala action rek. Grabe, So, di kan sino na kapitan. Kantuin yung pares na ang mansilingan. Dako-dako, yaya, 8,000. Pero ang iya pumuloyo, 18,000. 10,000 to yung mabuyayaw si yaya. Damo, pagito galiyag. Ayo. Wow, amo ni kung kaisa kapangaton doy nga tinutuyo nga kung may nagareklamo naman lang, dito lang na i-direct na sa DSWD, sa DILG para sigurado nga kamo mismo matagan sina kung ano nang type sang inyo sining problema. Anyways, Kap, alang-alangin ko sa tiyempo. Finally, basi may mensahe ka sa mga tagreklamo ni? Oo, nasa tanan ang maminsahe ko lang sa reklamo na kung ano, kagtuta sa barangay hall Kaya kanami sa barangay hall tao, concrete pa Mastoryata aircon pa. Istoryanta kung ano ang diferensya nga why ka madala kung ikaw man binagreklamo na wala ka madala. Ikadua, base ikaw hindi ka na daan qualified, galing number 1 ka lang ka-reklamador. Ang lang gid, istoryahan ta gid ato ni barangay. Dirito yan ay mastorya. Antes ka mo magpalayag sa kaanginan, kung wala ka na kamo gina-intindi sa inyo barangay officials or barangay kapitan, gina-reject ang inyo complaint, dira siguro makakagto na kamo na sa kahanginan. Kay tungod na yung testing nyo man na istoryahon si Kapitan, why ka mo ginsabat ni Kapitan, na may rason. Pero wala man ka mo nagkagtod wala man ka mo nagpamangkot nga nagkaladalan ni sila, ano ang ila rason. Nang gulpi lang masabat na lang ka mo sa kanginan, ipasabton nyo ko, dito ka ano man na para sa akon. Kag sa pumuluyo sa barangay 910, ako gamay lang na di Rex mo. Isa lang kami ka square. Balo ka action Rex, isa lang kami ka square. Tanan na tao makita mo diya. Gani man. Mabalaan mo na iya kung sino ang reklamo.
Oo, aga mo lang na nga kung mapabilin sa akong barangay, gabay pa na magbuligay kita. Mag-intindihan ay kita subong na panahon. Hindi ka madala sa size mill, wala man ko gapabaya sa inyo sa food box. Oo. Subong ara na tayo sa third wave, basid maport na ta. Hindi man sa tinikal da, ang iban ara pa lang niya sa sikan, manog third pa lang sila. Kami, third wave na kami Ini maport na kami ganit, so nantis mag-close base kung kaluyan man. Ako lang nang mahahatag ko sa akong barangay. Buligay ta sa subong na chimpo. Kay krisis kita subong. Ginanlantan mag-inang panganay kag mag-intindihan ay. Madamo gid na salamat. Sige. Kapitan Kem, damo gid nga salamat Salamat gid sa imo sining nga pag akomodar sa amon nga lady dira nga reporter si Action Eden Naboso sa imo barangay. Salamat gid Kap. Thank you, sir. Salamat gid Action Eden. Yes, Action Rex, diretsohon ta na lang no, kay do kada sigid sang oras. Ang balita naman niya gikan sa Kapitolyo Provincial, padumdum Action Rex ni Negros Occidental Governor Eugenio Lacson nga sa pihat nga ipatuman na sa Mayo 1 ang General Community Quarantine sa probinsya. May mga limitasyon sa gihapon kaangay sa mga gintalana nga edad nga pwede kag hindi pwede sa nga makagwa mandatory nga pagsuksok sang face mask sa tanan nga oras kag padayon nga pag-obserbar sang physical distancing. Tipalayag ni Lacson kung siya lang ang masunod, luyag niya nga i-extend pa sang isa ka semana ang enhanced community quarantine sa probinsya. Agod ma-assess ang sitwasyon o galing dapat nila nga sundon ang mando sang gobyerno nasyonal. Ilabi na nga ang probinsya ang wala nalakip sa makabig balang nga high-risk area sa Pilipinas. Di panugyan ni Lacson, hindi lang magkumpiyansa, kag kung hindi lang man importante Action Rex, hindi na magwa kag magpabilin lamang sa tagsa ka mga balay. Pangabay ni Lacson nga magkooperar lang ang Negrense, agod tigayon nga madula kag hindi na magsaka ang kaso sang COVID-19 sa probinsya. Pamatian naton si Governor Eugenio Lacson. Right now, ang public kabalo naman na it is now the interagency task force nga nag-decide kung ano ang status ng quarantine sa mga LGU. And Negros Occidental together with Bacolod City nabutang ta sa GCQ. And din klaro sang DILG na LGUs cannot modify quarantine levels. We are left with no choice but to follow the quarantine level na ginhatag sang or gin-recommend sang IATF. Ang GCQ, basically, ang opinion nato like agriculture, fishery, open man na siya. Food manufacturing, open man na siya. Ang food retail, supermarket, market, restaurant, pero for takeout lang. We are already practicing that, of course. Hospitals, clinics, drugstore, open mo din na, energy, internet, telecom, even of course media. Action Rex, nagpahayag man sang suporta si Cadiz City Mayor Salvador Bading Escalante Jr. sa plano kuntani ni Governor Eugenio Lacson nga pagpalawig pa iya sang enhanced community quarantine sa probinsya sang isa pagid ka semana matapos tani ang Abril 30. Tisuro kay Escalante, hindi kinahanglan nga magdali Action Rex, ilabi na nga may mga positibo sa gyapon nga kaso sa probinsya kag may mga stranded passengers kag OFWs pa ang natalana mag-abot diri sa probinsya o galing kinahanglan magtuman o kon magsunod man sa panugyan sang gobyerno nasyonal. Nagapati si Escalante nga kung gin-extend pa ang ECQ sa probinsya, may ikasarang pa ang mga local government units nga makahatag sang dugang nga bulig sa ilaman sini mga nasakupan. Pamatinaton si Cadiz City Mayor Salvador Escalante. Stand ko ever since is hinay-hinay lang natin relief in mga prohibitions. The ECQ or GCQ, it's all depends on the provisions na i-implement natin. Pwede kayo modified ECQ or GCQ. Depende sa atong gobernador. As long as hindi ka mag-counter sa demand or sa request ng national government. I'm for the extension. Yes, wala akong problema. We have to be
we have to be sure. Right now, wala pa ni kontat. Sige pa nga ni Saka. If we lift our guard, pues simple ganyan na masundan kita. Actually, then, we have to consider na si Presidente naghatag sa amon extra na ira. Naghatag extra na ira na pag nagamit na naman. Tama pa nabilin kasi wala mo na ito kapatuyahan. Gasto, tama pa na siya bilin mo. Say 60% ara pa na. The average, no? The average. Balita gikan sa Kapitolyo Provincial Aksyon, Eden Aboso. Uni sa balita, uni sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Eden Aboso, balita gikan sa Kapitolyo Provincial, Aksyon Radio, Philippine Standard Time, launa 5 ng aton oras. Isa ka breaking story, ang Bacolod City Council unanimously passes resolution na hingyo sa National IETF nga panugutan ang Bacolod nga i-extend ang ECQ, mga kaksyon, no? Amo na ang isa sa mga bagay kag talulupang doon nga mga informasyon nga mismo ang City Council sang syudad ang nagapangabay sa National IETF nga panugutan ng Bacolod nga ma-extend ang enhanced community quarantine. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, la 1:05 ng aton oras, nga gaon tanay balita ni Aksyon Eric Magbanwa sa BCPO kay Inner Border Control kakason samtang igapabilin ang Outer Border Control kon ipatuman liwat ang General Community Quarantine o kon GCQ sa siyudad sang Bacolod. Yari ang report ni Aksyon Eric Magbanwa. Aksyon Eric? Oh, din siya. Aksyon Eric? yes, Aksyon Eric. Abi ko kung din ka na. Ayo di purma. Abi ko kung... I'm here. Okay. I'm here with you, no? Anay nag-request pa lang tong syudad sang additional nga isikyo ho. Daw madula ka na sa akon nga kuanaw. Banawan. Nga banawan, gali kaya ara ka man lang kapasalipod gali da. Ari ko nagabutwa ako kito ko dalom sang nalumusan ko. Mayo pa si Kagawad Jofred to gabutwa-butwa pa siya ho. Arasa, kagayna pa sa gatek sa akin. Mayo ina nga indikasyon og sa bumayong indikasyon. Ayo di purma. At least buhi siya, no? Sako sila kung ito kalibutay sa area nila. Mo gani natin, ang sako, wag na problema. Oo. Ang hindi sako, ihatag mo gid sa mayo nga sako, no? Amugid. Ambot ko nagasige na tuguro biyahe mga motor kag tricycle sa ilang area. Mabiyahe na to, Kalislas Bong? Tiki, ginpanugutan na yan ni Gobialin pa sang Monday. Ati ko tumatama na, pero ang distancing importante kita. Oo, dapat distancing. Ang importante... Pasok-sok sang mask. Ang importante da kung distancing. Importanteng lapit Ayo di purma. Ang lapit Ang lapit lang, lapit na uon. Ayo. Amogid na. Kita mo, nag-ayo pa yung Bacolod nga extend. Nagsulat pa sila sa National IETF. Igo ni magwaguro base may feedback man ni dayon either karon sa gabi o kung buwas or next day. May duwa pa takadlaw. Depende na kung sang nasyonal. Depende ko ni honor sang nasyonal, ko ni honor sang nasyonal. Paimunong sa banga. Ayo di purma. Kagaling ito yung uri nato. Di ba siya madugangan sa Action Rexaw? At tiyan mo na ganing pinakasakit ni gani ko madugangan na another 15 days. Alang-alang 3 lang nakadlaw nga extension. Tiga ni mati pro panilaga 15 days kay abala ko ang uri di sang syudad. Di ba siya madugangan lang ato mga kaso. Di ba kung okay man lang na yan kung may sabat malalaya sa kinaiya sang pumuluyo May mga pumuluyo, isa ka sa lawayo, isa blau. Tibalo ka naman sa mga pumuluyo. Yung bisan mayara pa matyaga nila, hindi na kaigo sila mo. Mo gani na, depende na. Depende na sa sabat sang National IETF, sa pangabaya mo nang ginpas nila nga resolusyon subong. Durante nga wala pa maprobahan
ang plano sa PCPO kung madayog man ni ang general community quarantine Oo. may posibilidad ang 27 ni ka inner border control di sa Bacolod sa city proper kakaso ni Guro Action Rex kag pito na lang ang mabili na muna ang mga outer border control Sa mga gwa na? sa gwa na sa syudad sa Bacolod bla like mga talisay ni mga bago sumag na bla Amo na lang na? Diri ipiling ko para nga ma-minimize naman kag mabalik naman ang normal nga operasyon sa kapulisan aton sa mga krimen Ito sa tuntunod may nag-concentrate ang atong kapulisan no. Oo. Tungod sa mga pasaway kung isa nga mga utod naton nga wala nang kasunod sa mga patakaran sa ato sining nga gobyerno. Tisiling ni Police Lieutenant Colonel Ariel Pico ang ato sining Public Information Officer sa nga BCPO nga posible amo ini ang matabo pero ti may mga ara gyapon nga ipatuman sa syudad sa Bacolod halimbawa ining mga ad-even schemes sa home quarantine pass ang mga tricycle, mga jeepney, balik naman ni sa biyahe, pero ibutang gyapon diri ang tawag nga social distancing, pagsoksok sa face mask kagiban. Pati kahapon, nag-attend kahapon, si Lieutenant Colonel Ariel Pico sa sining pagtalakay, ni Vice Mayor Elsie Pamillaran ang head sang Interagency Task Force on COVID-19 diri sa syudad sang Bacolod. Actually, kahapon, isa ako na naka-attend. Ganda din ako ni Sili sa meeting kahapon. So, may posibilidad kay recommend na sa aton nga National Interagency Task Force. So, kung nagbalik na kita sa May 1, ang maligawan di may biyahe na ina. Di maligawan, madamo naman kita diri sa dalan. So, ang pinaka-basic ng dira, kung sa'yo magtagyapot sa uneven schemes sa aton nga mga quarantine pass, then kung may sa mga jeep, sa mga tricycle, limitado man yapon, kag isa tugad na suggestion na butangan space ba? Butangan the spacer, ang mga salakyan, at least hindi magligid-ligid. Kag ang todo mostly ito mag-open gate ng mga negosyo natin, mostly majority din mag-open pro and skeletal basis, kag at least maski pa paano Blackson Eric ang aton nga mga pumuluyo, makaobra na. Hindi na din sila mga mag-depend kita tumat sa aton yung gobyerno kung sila nga limitado man ang aton nga budget kay kulang man ganin na baton yung mga SAP. It was better makagiyo-giyo na ita. Ugaling ti, amo na ako ni Eric, may risko sa gihapon. Risti ang mga risgo man, kung anong matabo sini, hoping, no? Palang taning mangin maayo lang, wala na taning sa additional nga kaso sa COVID-19 actually, Eric. Porso sa palayag ni Police Lieutenant Colonel Ariel Pico ang Public Information Officer sang Bacolod City Police Office. Ang inyong kaakso sa Bacolod PNP, oras sa balita na sa aksyon, Action Eric Mabrar report sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Action Eric Magbanwa, balita gikan sa Bacolod City Police Office. May lang pag-monitor kay Sir Idel Juntan nga nag-monitor sa siningaod to. Sige, naligid lang ha, standby mga ka-aksyon. Alang-alang kita sa tiyempo ho. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Labanan ng banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga, at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo,
o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. In these trying times, my most important task as your governor is to keep you safe and protected. At the start of the year, we saw it in the news, and the possibility of a pandemic was just unfolding. Yet, that time, the threat was not as real for the Negrenses as it is now. Never in recent history that borders and ports have been closed and community quarantine imposed. We are facing a novel virus, an unfamiliar disease. The virus is not under our control, but we can control our response. The proper coordination between the government and its citizens is the most effective tool in facing circumstances like this. We cannot judge the gravity of a crisis based on the fact that it has missed us and our close circles. The totality of our acts, that of the government and you, the citizens, will determine the future of Negros Occidental and the Negrenses. How will history judge us? Will we survive this crisis by cooperation, or will we succumb because of disobedience and distrust? The rules have been laid out. The least we can do is to follow. We are not sure. Balikan natin ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time 1:18. Launa 18 lang at oras lang nako sa tiyempo mga kaaksyon sa sining bahin. Mapagudbay na kita-kits kita buwas diri sa pagpangalagad sa Aksyon PBB. Salamat sigit mga kaaksyon na nagagda kita sa masunod ng programang This is My Life o pod kay Aksyon Welma Sugaton iga sunod na sa dili ginamang madugay. Sa kinanda na ko ang inyo kaaksyon sa kangilan aksyon. Rex Cantong mayong hapon una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. I play the part.
Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio!